Sa Good Vibes, nakahibalo-bala kamo nga may iban nga mga negosyante sa Cebu nga sa aton pa nagapangumpra sang pinya, kag may mga kabuhi man nga nagkaayuhan tungod sang pinya. May report si Romeo Subaldo. Kung magbiyahe ka sa highway sang Don Salvador Benedicto, halos bisan diin may nagatumpok nga mga pinya sa higad sang karsada. Ang makita mo sa palibot, mga pineapple plantation. Sa Barangay Bago, may mga bungyod nga na puno sang mga pinya. Sang una, tubo nga ginatanom diri, pero napierde, gani nagkambyo sa pinya. Sunod sa mga residente, bag-o lang makaharvest sang mga pinya ang mga mangunguma. Si Rodel Agravante, isa sa mga nagakompara sa mga pinya kag iya ini nga ginabaligya. Ang mga paryente nila sa pinya na nagasalig. Ang dalago nga pinya, tatlusin ang baligyaanay diri. Kalabanan kuno sa mga nagapangumpra diri, wala na nagaayo-ayo pa. Gabakal ng pamba. Mga May mga kagawan man, di kita matawan kay ayo. wala sila gayo ya. Dapat kwarta. Gogi na pa ba? Amo kami nung ako. Okay, kung dito ito, di ba kulos? Ay, kasulo. Sa isa kuno kapag tanom sa pinya, makatatlo ka beses ang harvest pero tag 16 ka bulan antes mag-harvest. Madugay pero dako man kuno ang income. Makabawi. Bugay. Kaya kwarta, igo po mabigado. Ubos na kwarta mo, igo pagpupunga. Pero damo kaya pang kapin niya. Ada mo? Damo kaya pon. Amo man din ang paglupa. Supot ng guro mong ano. Ikaw takuan mo guro lang, makakuan ka mo kwarta, makabawi man. Makabawi. Oh, kung mag-harvest. Ano na ma'am? Nagkayuhan ka sa pinya. Dire, man. Kung mag-harvest. Matamis kuno ang ilang nga pinya amukon nga ginabalik-balikan. Tamis-tamis to ila pinya. Ang iban kuno nga mga nagapangumpra diri, mga truck gikan pa sa Cebu nga mga negosyante. Dire pagka pangumpra sa inyo. Muna nga nagbahal. Man, ilaw pa, ila ginakuha. Ilaw. Gano'n nila? Igal ko na guroy mo. Yang mas planta po nga. Planta, rita planta mo. Nawala nga pinya diri nagmahal kay kung makasulod sila tinrak-trak ila kuhaon na yun gulang ginang hindi paluto ba? Kwaon na nila, ginakuha nila. Oh. May pasampol pa ang misis ni Rodel sa pamaagi kung paano panitan ang pinya. Justus. Muna dapat mag-slice? Nagtaran sila. Yan. Apps. Sagad-sagad ba? Nakulak-lak. Para diri sa ila, pinya is life. Kag life got better, bangod sang pinya.